Malawig nga lockdown dako ang epekto sa mga negosyante. Resulta, madamo man ang nadulaan sang palangabuhian nga mga trabahante. Pagbukas sang pila ka industriya, senyales bala nga ang pagpanumbalik sang trabaho malapit na. Quarantine period, may positibo ayhan nga dulot sa ikasarang sangyara sa labor sector. Mga puso, madamo nga trabahante diri sa probinsya sang Negros Occidental ang nadulaan sang obra tungod sang pandemya. Sa mata sa mga negosyante, ano ba lang nagahulat sa ila? Sa bunga mga kapuso, makaupod ang presidente sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga si Sir Frank Carbon. Sir Frank, good morning. Elian, una, good morning. No, I'm healthy and good. Just like you look very good and healthy also. Thank you, sir. It's a sunny day. Sir, kamusta ang negosyo kag mga negosyante sa idalom sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry matapos ang halos anong kabulan, sir, nga quarantine periods kag ang on-off naton nga lockdown sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? We have our business continuity plan, we call it, no? Business Okay. continuity plan. So the first stage is about i-response to the outbreak, we call it, no? The indicators, the outbreak sa COVID up to slowdown. That's the first phase namon. So we're responding. Honestly, up to today, after 6 months, dapat nag-move na kami towards recovery. Okay. But today, on and off, no? Mm. Slowdown, outbreak naman today, no, may 4-day lockdown naman ta, kaya daw sige-sige naman ang community transmission. So, daw gatchat sama kami, we're back again to responding. Okay. Ang nag-open lang, Adrian, is around mga 50%. Ang 50% nag-close, 50% nag-open, but inang nag-open na, ako, naginang nagbalik silang empleyado, 30 to 40%. In short, kung may pulis na, 4 lang, kung 5, 1, 2 lang. That's how bad the situation now, so far as employment is concerned. Ano naman ang naging tikang sang MBCCI agud masuportahan ang mga trabahante naton nga nadulaan sang obra? Ang una ginamon ko po nga to open up para nga at least ang empleyado namon may sweldo man. Ginakuan na lang namon sila, gina-rotate. If we have 5 employees, example, Okay. one will do Monday, Tuesday, the other the number 2 will do Tuesday, Wednesday. Utra-utra na lang para na lang the whole 5 or 6 or 7 at least sa 15 days may dalong gisa siya balay. Kinalan your ears and your tupid should be on the ground and wide open ang mata mo sa opportunities. Remember, ang opportunities subong is kadutay kayo. So, kinala uptake yun. Ganami, ang entrepreneurial spirit, mindset as you call it, no? Everybody's thinking how to improve. Iban, kadamo ko ganun kilala nga household. They're now in business, cooking, no? Cookies, no? Gaobra sila and everything, mga sweets and everything. Meron daw suman, pinaputos and everything. Everybody's trying to be an entrepreneur. It's very good, no? Sir Frank, sa linibo ka mga displaced workers sa nagkarain niya sektor, ano naman yung mga industriyang nagbukas na liwat kag nagakinahanglan sa mga empleyado? I think, kabalo ka, ang aton nga sugar industry manog galing na, no? So, there will be jobs at the farm, there will be jobs in transportation of the cane, there will be jobs in the milling, no? There will be jobs also on the trading. So that's available nga mga trabaho ang aton sugar industry. Dapat upod sa DTI, upod sa DOLI, our labor leaders should work, find out sinong wain trabaho, no? Anong skills kinanglanon sang trabaho nga available or nag-apply company? Amo i-connect sa TESDA, kag ang TESDA supposed to be amo nang i-training niya. Sir Frank, while on quarantine, bigay man big tips sa mga kapuso nato nga nadulaan sang obra. Good mapasangkad nila Sir Frank ang ila sini nga skill set para tion gani may oportunidad na liwat nga magbukas handa na sila. They would sit down, no? Do this every week, every other week. Anong trabaho nga available? Anong company nga grow niya sang COVID time? Anong skills nga kinanglanon? Then makadto kita sa SUTs. State colleges, universities, kasi skills and knowledge combined, no? Online lang ang mga obra. So, the labor leaders should work with TESDA and SUCs. Find out what are the jobs. Ang mga SUCs, tamo na sila kwarta for research. This should be the research work they should be doing, no? Find out
Anong nga skills, anong knowledge kinanglanon sa aton mga displaced workers para nga they could start finding a job again, no? Kinahanglan ang ilang mga investment officials, no, LIPO, ang tawag nila na investment officials, ang ilang nga co-op, ang livelihood nga officials, ang Go Negosyo Center, ang peso, inibla ang pangita trabaho. All of that dapat daw sila naman yung task force for economic nga makita sang mga trabaho. So kinahanglan i-seek out mo gid ni. I-seek out nila ang borrowers, i-seek out nila ang mga conduit banks. Okay. Nga magkulam panaog, dason i-seek out naman ni ang mga small businesses magkulam para to recapitalize them. Para nga ekonomiya locally sa mga banwa-banwa ta magiyo naman. Sir Frank, thank you so much for this very wise discussion with you. At least, no, ang mga kapuso namon niya nagatanaw, dira anong nadulaan obra pagkatapos bawa sa subong problemado gid. Don't worry, bangod. Kinatinguhaan gid sa atong mga negosyante, kaupod, siyempre panawagan sa LGU nga mag-invest sa aton nga syudad, mag-invest sa aton nga probinsya. Agod kamo makatrabaho. Sir Frank, thank you so much. Good morning. Adrian, good morning. Salamat sa tiyempo man. Stay healthy ha. Thank you for being with us today, Sir Frank Carbon. Madamo nga salamat sa mapuslanon nga impormasyon nga ginpakigbahin mo sa amon.